Aksyon! Serbisyo Publiko! Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your Anchorman. Aksyon Firing Line! Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon ay Tayhopon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Aksyon Firing Line! Petsa uno na kita sa bulan sang Disyembre, ika-12 na nga bulan karon nga tuig ang aton countdown mayara na gid lamang 24 kadlawng nabilin kag Pasko na. Aksyon Firing Line! Samtang 31 kadlaw na madlang nabilin bag-o naton tukison ang kalendaryo. Kagabi-abihon ang pagsunod sang tuig 2022. Aksyon Firing Line! Welcome to the show until 9 p.m. Alas 9 karon nga gabi sa aton sining nga pagpangalagad. And of course, kinabi-abi tanang mga ka-aksyon naton nga nagamonitor na via Facebook Live kag YouTube sa online nga aton pagpangalagad. And of course, sa mga nagamonitor man via on air. Good evening sa inyo kag welcome to the show. Aksyon Firing Line! Pero antes ang tanan, antes ang pinakamapambukas naton nga mga balita kag informasyon. Unahon ta rin pagtsakyar sa lakat sa panahon on standby na sa aton nga linya gikan sa PDMP. Let's have Aksyon Gani Republika. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Aksyon Gan, may gabi please come in. Aksyon at may gabi sa aton mga listeners no ari hatag naton lakat sang aton tiyempo sini nga gabi pitsa uno karon sang Disyembre. Miyerkules nga adlaw no. Si active tropical cyclone gumawa sa parang nakapangot ni siya kag ina sang aga sa aton 135 degrees east longitude. Karon may classification na siya severe tropical storm o kun category 3 nga may international name ni siya nga Nyato no in YATOH no Nyato. Ang aktual yang lokasyon ara siya sa 14.3 degrees north, 135.7 degrees east, nagaantad ini siya sa distansya 1,335 kilometros sa nasidlangan sang nabagatnan sang Luzon. Ang iyang persa karon halin kagabi daw ari lang siya sa 45 km per ora. Nag-intensify siya sa 110 km per ora. Ang madlos siya sini kagabi ara lamang sa 75 subong sa 135 na. Okay. Nagagiho ini siya sa direksyon na amin nakatungdan o kung northwestward sa sulod sang 15 km per ora. Waay ni siya
epekto sa aton kapungsuran. Nag-recarve siya padulong sa punteriya ya dito sa Babawgid sa Northwest Pacific Basin. Baw, salamat. Salamat. Pero ang idulot yan ni Aksyon ulan lang gid. Sa padalagan naton sang cursor naton si satellite imagery, may mga pag-ulan na ini nga mga semana pero localized thunderstorms kag northeast monsoon. Ang saputi ya lang ni nga ulan mga sugod sa kaagahon sang Huwebes, no? Biyernes ara gid ang ulan mabunok todo, pizza utso ara pa, no? Daso na matamat siya nga naghawan-hawan na hasta sa Martes o kon Miyerkules ang kaagahon. Baw, Malatayan ta. why na, hindi siya gali mag-develop nga bagyo pero madalag siya ako nung hindi siya gali maglabay sa Pilipinas. Sirkulasyon niya ang iyab lang nga rawit nga extended elongation nga trough ginatawag naton nga trough. Okay. So pagsaka yan mga sirkulasyon niya iabo yadi anywhere sa parts sang aton Philippine archipelago. Subong wa isa sang epekto. So amo na open hysis ang tahakon niya much more mag-intensify pag siya into category 4, no? Subong severe tropical storm siya base magsaka ni siya mag-upgrade ni siya into a typhoon category. While ang aton synopsis sa kapungsuran sang aton tiyempo amo ning amihan northeast monsoon dupoy-dupoy sang hangin amihan dito sa Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Apayao kag Aurora nga may idolot sila nga magalumon ang kalangitan nga may pag-ulan kag ang northeast monsoon ari man sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon pero ang dalaya nga tiyempo medyo maayad-ayad pa may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Kag naligwin nga mga mahinay o kon manipis lamang nga mga pagulan o kon pagtulotaliti. Diri sa seaboard sang Kabisayan kag Mindanao nalakip kita diri maayo man ang aton lakat sang tiyempo may pag-uum-guum man ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan nga may naligwin manini nga mga pagulan o kon pagpanagoob. Halin ini sa localized thunderstorms. Kag ang seaboard sang Luzon ara sa kasarangan asang may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa direksyon na minhan na sidlangan may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kinisa lang ang forecast ang coastal condition sa Visayas kag Mindanao nagapabilin nga may mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magalin na aminhan na sidlangan pakadto na aminhan nakatungdan northeast to northwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros kag may ang kondisyon sang aton kadagatan niya nagapabilin nga ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang. Okay. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya wala kita warning advisory kalmado nga aton baybayon nga may takos ini siya Aksyon Art punto size hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Kag alas 9:04 karon sa sini nga gabi 1.3 ang aton taob. Ang hunas magabalos alas 3:44 karon buwas sa aga 0.1 metro ang kanabawon alas 5:20. Sini nga po nagtunod si Haring Adlaw kag magapakita naman ning siya alas 5:46 buwas sa aga. Okay. Ari kita 26 hasta 32 degrees Celsius ma-equate naton sa 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So mo lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi Aksyon Art. Ayos. Okay. Oo. Tiway linog. 24-hour observation naton sa earthquake information daw ay gid may nagtayog sa occidental kag sa oriental side, no? Very good. Medyo safe kita. So, vulkan kan laon? 19 ka pagtayog volcanic quake. May hinay lang siya nga pagbuga 50 meters ang timbuok sang iya nga white steam leaden biome. Nagulap ini sa direksyon hilagang kanluran o kun naaminhan nakatungdan. Kagamay nga pag-ios-gios sa iya nga abaga
slightly deflated ang iyang ground deformation. May takos ini siya 334 toneladas ang asupre o sulfur dioxide. Okay. Takos ang aton volcanologist pit sa 22 ang Nobyembre. Amo ni ang DOST Peoples in collaboration sa aton command center nagapaabiso sa kagihapon sa aton general public ag stakeholders hindi pa mapasudlan o kon mapasakaan sa 4 km permanent danger zone kay ara pa si alert level 1 sa aton nga bulkan kanlaon action. Okay. At least, no, dayon gini ang aton Paskwa bisan medyo pulupuraot lang. Sige lang kunan lang Ani may kay mo kay may kulantuan ka Salvador tuwaan ka Bisaya. Why na to ya? Away na to. Sige. Aksyon gan salamat kid. Sige, mayong gabi aksyon Salamat kid Aksyon gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP. Aksyon Firing Line. Salamat kita king ginabantayan na to siling ko ang epekto bala hinali magsunod ang bagyo no ka mag-develop amo tong ginabantayan ko siling ko budlay naman ni kon maulanon na nga ton siling nga tiempo pero ang pag-ulan siling ni Aksyon gani most probably mayalit kina siya bangod sa kalaparon nga pwede maka-influensya sa mga localized thunderstorm balokatihigo pon maniniya mo no sang sining ginatutukan karon nga balain nga panahon na Aksyon Firing Line. halong lang kita gihapon di magatag sang kumpiyansa sa magka-aksyon naton kapin pagin nagaistar sa kilid sang baybayon kilid sang kasubaan dira kilid sang bungyod kapin pagid kon maglawig ang pagtupa sang ulan medyo halong kay hindi malikawan ang risgo nga pwede magluntad ang ginatawag nga landslide. Aksyon Firing Line. Ayos may mga naga-text diri kag may mga nagapanawag, naga-inquire kung ano atong mga nagahinagunos kag nabatian nga pag huni sa mga fire truck ti ang initial information nga nakuha sa nga patrol out of town no do Bagaso pero i-check ta lang ng karon dugay basi may detalye man ini pero hindi diri sa Bacolod City. Aksyon Firing Line. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon iyang Miyerkules. Sa ngalan sa gihapon ni Aksyon na Brian Moden. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Kundi katapusan nga adlaw supposedly subong Wednesday. 3 lang kadlaw ini ang gindeklarar sang national government nga magpatigayon sang ginatawag bayanihan bakunahan. Amo na siya ang nangin tema kag dira nakaangkla ang ining program sa tinutuyo nga magkapatigayon sang lapnagon nga vaccination drive nationwide bilog nga pungsod Pilipinas. Aksyon Firing Line. Daw balita kundi subong ang katapusan nga adlaw i-check ta ni karon kay mayara sang report from the national nga mayara sang panugyan ang aton presidente kag subong man ang national IATF nga i-extend ini nga vaccination drive. Ang national vaccination drive palawigon tub-tub sa adlaw nga Biyernes. Aksyon Firing Line. Noong pamangkot, sinibala no kanda ang mga vaccinators ta in the 1 week ang guanay, no 5 days I mean. Ang vaccination drive, bastante pa bala ang mga vaccine nga nabilin. Ang Negros Occidental, ang balita nga nagtap all over Western Visayas sa second day, ikaduha kahapon bilang pagtakop kahapon nga daw sang vaccination drive ang sa first day Bacolod ang taas bilog nga Visayas o Region 6 kahapon Negros Occidental naman. Aksyon Firing Line. Pero kumusta sa bilog nga 3 kadlaw nga ginpatigayon nga activities hibaluon naton ini kun bala subong adlaw kumusta ang nangin resulta
madamo sa gihapon ba lang na bakunahan kag kun mayara ginman sang extension until Friday, may magapabakuna pa bala o kung mayara pa sang available para sa master listing nga wala makahingagaw. Aksyon firing line. I-check ta lang nagkaroon dugay gikan diri sa Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod, amuman sa probinsya sa Negros Occidental. Kay sinigid lang nga hapon nagwa ining information parte sa extension sang vaccination drive. Now, sa mga lugar diri sa Bacolod, kundi mga 42 ka risk bakuna centers. That includes sa mga vaccine 1, 2, 3, 4, and 5 nga nagalibot ini mga bus, tinano medyo ibanan ini or buhinan ini sila ang mga sa barangay bakunahan centers na no inisigihon kag kun bala nakabaton na sila sang instruction. Aksyon firing line. Kay tani balak mga amuning mga advisory dapat temprano pa naplanuhan ini mo ang isa posible karason diri nga nakita ta nga luyag no sang national government nga mga sige-sige kag magtayuyon ini ang momentum kon vaccination drive ang paghambalan. Aksyon firing line. Pila bala ang nakuha nga numero sa kadamuon sa mga rehistro diri sa Metro Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon firing line. Oy nano pagid mga balita sa nasyonal ha, aside iya sang withdrawal ani presidential aspirant Senator Bongo, aring balita pagid ombot dumduman niyo pa ni ang isa balag ka anay katapo o miyembro sang pulis nga nagluthang sa Mag-Iloy, no? Very controversial. In fact, amo ning pinakadako nga balita bala to nga natabo mga kaaksyon sa tong year 2020. In fact, amo ni ho nga tuig sukat siya December 2020 nagluntad ini dito sa Tarlac. Involvado diri dumduman niyo si Senior Master Sergeant Jonel Nuesca. Ato lang ginutan niyang ulo katigulang na babae. Tapos linutan niya pag ito ang bata. Bata itong inkwentro ya. Ti patay gitong duha. Aksyon firing line. Ang balita mga kaaksyon, ngayon siya ang napatay. No? Napatay. Ang initial information nga nabato na ito, naglingin ulo niya day. Naglingin ulo niya, tapos nagareklamo siya nga doklain matiyag niya. Ay gulpiada lang. No? Ini siya ang natumba kag gindala pa sa ospital, pero alas 6:44 kahapon Martes ini ang ginbawian sang kabuhi, ina mismo ang palayag no ni Bureau of Corrections spokesman Gabriel Chaklag. Tisubong lang adlaw sila yan nagtimo sining official statement angot sa kamatayon ni anay police Master Sergeant no ining si Nuesca nga natin madumduman ninyo. Preso ini siya sa Bureau of Correction dito sa New Bilibid Prison right after nakakas na ni si serbisyo mo si Senior Master Sergeant Jonel Nuesca nga suspect sa pagpatay sadtong duha ka mga individual. No? Tibakon mo na. Aksyon firing line. Kasi hindi magwanta guro ni Abla o kung bangod sa kiniton sa mga tiyempo na nung natabo sinisiya right after nga nagbatyag sang paglingin sang ulo, tingin dala pa sa ospital, giningagaw pero gindeklarar nga napatay. Aksyon firing line. Nadawon ta niya. No, ang latest mga ka-aksyon, tiabo ng balita man sinuweska na siguro mo ting ginfiestahan sa social media, ginimo pagani nga kuan mo. Damo pagani sili ang porte, ang waswas ni siya kaluluoy maning pating pamilya, ginalita nilang sining opisyon niya nga pagtiro bla, no? Ato sa pamilya Gregorio, siya gito nagligad, ginalampaso sa sugilanon kag porte kaakig nga amuman ang naguba liwat sa imahin, no? Siya ni ang nagmansa ka naguba sa imahin sa Philippine National Police.
Aksyon firing line. Damo na so far ang balita sa national, no plus pagid, DOH, Omicron, anong latest? Mayara man mga kaaksyon sa balita, no, ang DOH gambal, at least for now, kay ang DOH kay ina siling sa DOH hindi niya mapunggan, makasulod ginadigyapon ang variant diri sa pungsod Pilipinas. Galing siling ko galibog blaulo ko nimo. In so much nga gusto naton nga kung tani hindi kasulod katingalahan ko nga ang ato ni tigli ko mismo gambal siya hindi na mapunggan makasulod gina animal klase COVID hindi ni siya kunway lang ni siya mabitbit siya pasulod sa Pilipinas pamatsyag ko hindi na ni kalabot sa ato ng bagong variant mo. Aksyon firing line. Tigaling kay Como nga nagapangita ining bag-o nga mutation sa COVID-19 inablang matapikan niya amo na ang mangin carrier pagtapos sinang carrier nga na siya na ang kung sino to ang malubilo niya may close contact titapikan sa COVID-19. Aksyon firing line. Amo ining Omicron ang ginabantayan kay kung pamatian ta ang World Health Organization amo ini siya ang tuman pagid ang iya epekto kumparar sa tong Delta variant kung puertito ka delikado ang Delta variant nga madasig abi ang iya sining paglapta. Omicron group puerti pagid niya. Aksyon firing line. Hopefully nga hindi na makasulod. Ti diri sa aton sa lokal ariho ang balita kundi may nano man niya imo nga muna ni kundi South Africa to na diskubrihan nga mayara na sang variant nga ni mayari ang nagpadulong ni sa aton nga mga nagatrabaho diri pero foreigners gini sila dito alin sa South Africa ti kundi kakibot sa mga pumuluyo kundi balita mo ngay may mga taga South Africa nga nagkasulod diri sa Negros Occidental. Aksyon firing line. Ti siling ni Gov Lacson siling nga hindi na matuod nga nalutsan ang probinsya kag mayara sang nakalusot diri abi no nga nalutsan sang siling mag-consider naton nga mga traveler halin South Africa aber pamatian ta si Gov sina karon no kay kabalo ka naman nga nagatagamang tao nadudla na tila ng ginawa naton sa duha ka tuig ni maluoy man maluoy man kung tani ang aton nga mga otoridad nga punggan kag tingwaan ining hindi na magkasulod sa Pilipinas para hindi na ma-extend ang aton sining nga pag-antos. Aksyon firing line. Because at the end of the day siling mo iya pagsulod ni sang Omicron di kita tanan makasalbar di pati kita tanan siniya magwanta hindi man direkta nga mapiktuhan kita sang Omicron ang lain kay kon istriktohon naman ang mga guidelines no ang ipatuman sang tagsa ka mga LGO puwera palayo lang bao do hindi na ginadudo na ginawa ta sini. Aksyon firing line. Check tanag karon kay bayara palayag diri si Governor Eugenio Bong Lacson ano pagid ari ay i-check taban karon kung ano ang mga may mga ginbag-o bala sa mga guidelines no kay extended kag nagapabilin sa alert level number 2 ang Bacolod kag Negros Occidental. Now as to sa mga requirements isa-isahon kag balikan ta na karon for the information of the listening public. Aksyon firing line. Sa siyudad sa Bacolod City Government Center na nung pila ka madarag ko nga balita nga atong tutukan man karon na gabi. Aksyon firing line. Tanggo niyang panlunsod ginapamatukan ang pagpatong sang prime water sang 12% nga value added tax sa mga konsumidor. Aksyon firing line. Ariway mani otro maniway patawad ya. Muna ning tao subong nga nagakululong ng buhok sa painit lang ang mga budlay. No, ginawa pa ngita pa pisos-pisos nga makarimedyo man. Asos. Tiari nami nimo kay siling nila. Sunod kita joint venture agreement, kita kay nami na siya, naming services, malapot kay kang mag-provide ang 24/7 nga tubig. Ati nalapot gid man hindi galing na una pa ang balayran sang sa supply nga 24/7 kag quality sang potable water. Aksyon firing line. Nabayad kay mo din kakita sa nabayad kay mo sa basiwa, yang ginabayaran mo sa prime water kag basiwa.
nga makagwa sa gripo mo, kung taning gina-expectable lang, hindi na ta magalaka bakal sa mga gina-process ni nga tubig, no? And yung mga bottled water. Di wa ta mahimo galing? Kay kung mag-inom ka sa basiwa, hindi ayan magburantoy ka, Aksyon firing line. Now, i-check ta lang nagkaroon dugay-dugay, kag kung paano pa ni mapunggan, kay part niya sa joint venture agreement, mapunggan mo pa niya karon kung magpatong, ni kay umatik na nimo, nga kinanglan ipatuman gini nila after nga may joint venture agreement kag ginpermahan ang board sa basiwa kag prime water. Aksyon firing line. Samtang, ang latest update man, Bacolod General Hospital, posible patukuron sa isa ka lote dira sa bahin sa barangay Vista Alegre. Aksyon firing Kano line. mayroon na green light ina? O, kaina by the way, nakahatag man sang statement si Congressman Greg Gasataya. In fact, kagabi pa ni siya nagpagawa sang official statement. Kag bilang sabat, sabtong pag-itsapuera, kag kadula na sang pagsalig sang Grupo Progreso sa iya. No? Kita niyo ito, nag-press con, nasun giplasta ng Mayor Bing, at iway na salig, kag political deception, ang ila ang paglaragway ni Mayor Bing sa ila observation, kag ila sining assessment, no? Monitoring sa ground sa ginahimo sang kongresista. Aksyon firing line. Resulta, ginkakasya sa Grupo Progreso o kung wala ng suporta sa Grupo Progreso. Pero dali lang, mayari isa ka konsihali ako nga miyembro sa Grupo Progreso, nagambal gisaya, officially siling niya, ako baya iya masupport ko gyapon kay Kong Greg. Pag-intindi ko si Councilor Dindo Ramos, nagambal sa iya nga sa gyapon ang suporta niya kay Kong Greg Gasataya. Aksyon firing line. Dinaway man ang problema kay nagligad siling na Mayor Bing, no problem, no problem. Bisan na mayara sang affiliation kon relasyon gihapon kay Congressman Greg Gasataya, why man na niya ginadumilian, kag hindi mo man niya makontrolar da kung sino may ara gihapon mayong nga relasyon sa kongresista. Aksyon firing Kag line. na respeto ni Mayor Bing na diya ang personal nga attachment o kung relasyon sa mga miyembro mismo sa Grupo Progreso. Aksyon firing line. Maloon ta na, mag-aksyon diri sa aton sining pagpangalagad alas 7:22 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Ang firing mga line. mensahe ng mga opinion ginabi-abi tagid pwede nyo gid ipadala inadra sa comment section sa aton sining Facebook kag YouTube, ipadala lang palihog Aksyon firing line. alas 7:23. Now, ari kita sa ikatlo kagatapuson nga daw sang National Vaccination Day, pero ang balita sa national, it will be extended until Friday. Now, i-assist tabi, makuha ta subong na anong sistema, may mga areas pa ba lang, sige pa subong ang linyahanay and most probably magabihan paluwas sa 24/7 nga mga vaccination sites or risk vacuna centers diri syudad sang Bacolod. Online sa firing line. Nakabato na balang EOC sang advisory gikan sa NIATF. Joining us over the phone is Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis sang EOC Bacolod. Doc, how are you? Mayong gabi. Yes, Action Art, mayong gabi sa tagpalamat sa atong programa. Good evening, Bacolod. Salamat gid sa time. Doc, i-check ko lang, subong sige pa ang pagpangbakuna. May mga nabilin pa nga mga risk bakuna centers nga may mga regalinya pa. Ati sa subong sinin, no, aton nga Jollibee is na 24/7 pag-agita to kagina kadamo man to gyapon sa nagapila sa gwa. Amo man ang aton nga McDonald's sa Lacson nga 8 PM to 4 AM nga Bares Bakuna Center. Okay. Damo man to nagaulat, no, kag nagapila. So amo man lang nasubo ang open naton nga Res Bakuna Centers. Tapos kagina sa nagkadto kita sa cold room, nakita taman nga ang lain-lain ng mga vaccination centers nag-uli na sang ilang mga transport boxes kag nag-submit sa ilang mga report. Di kagina to ang nasugata ta kagina Action Art ang Barangay Alangilan na happy gid sila magpabalo nga nakapabakuna sila mga lapit-lapit 1,000 sa Barangay Alangilan.
Tapos sa Kagina, halin man kami sa Barangay 19, may nabakunahan kami itong lapit sa 300 man kapumuluyo. Then may ara man kitang report gikan sa kalailain ng mga eskwelahan nga kung sa diin nag-set up man kita sang Rest Bakuna Center, kagaya sa Riverside College, na nakabakuna kita almost 705 nga mga taga-Bacolod. Kag ang ato na Koleyo sa Agustin Bacolod nga lapit-lapit 600 nga ato na bakunahan. Ini mga partial na mga resulta sang aton report sa mga accomplishment nato for the day. Ang aton nga SM nga Mega Vaccination Center sa ilang nga day 3 nakalabot sila almost 2,300 nga nabakunahan sa SM. Igawlat pa kita sa report sa iban nga mga vaccination centers kag ang aton nga data management. Gina-consolidate pa nila as of now ang sumatotal naton nga nabakunahan sa day 3 para ma-summarize naton ang aton nga accomplishment report for the past 3 days sa aton nga bayanihan bakunahan. Yes, pero ang first and second day, mas din ang dako gani, Doc? Ang pinakadako naton isang first day naton. Kaya naka-register kita sa 29,047 nga nabakunahan naton. Then ang ika-second day naton, naka-report kita sa 19,237 nga nabakunahan ta. So subong ni nga adlaw, nga third day, ginalaom naton nga ma-pick up kita, especially so nga mo ang last day ng aton nga bayanihan bakunahan diri sa syudad sa Bacolod. So more or less kung i-rough estimate subong kung 29 ang first day, second day daw mga pila, mga 10,000? 19,000. So 29 plus 19 kag subong bibutang mo kung nagkunhod o nagdubo giban butang mo bisan 10,000 lang dako magaling output na to, no? At dako gid siya, no? But ang ginalauman naton nga na reach naton ang quota naton nga makabase maka 18 to 19,000 magita or sobra. So sumatotal kita nga mga 18 plus 18, 36 plus 29. So mga 67,000. So kung mag-amuin ang resulta sa aton nga 3 days na vaccination, na-surpass naton ang DOH kag NIATF nga na-set na quota for Bacolod City nga 66,000 nga bakunahan in the next 3 days naton nga bayanihan bakunahan nga programa. Yes. Pero Doc Areo, kita ko bala sa national news, nga ginpalayag diri sa NIATF that the national vaccination drive will be extended until Friday. Why pa ninyo ma-discuss, subong? Sa subong sina, wala pa makita ka ba sa advisory or sa guidelines, no? Yes, no? Agina, actually, lantaw kita sa TV, sa news, nag-express sang thoughts si Secretary Carly Galvez sa atong vaccine about sa extension, pero daw i-suggest mo man lang nila sa atong presidente. So wala pa man nagambal nga final na ginyamo ng obserbaran, pero siguro kay ang tinutuyo sa national government nga mabakunahan mga 9 million gid, no? Sa ato nga bakunahan bayanihan nga programa sa subong sini ang ilang estimate na lapot tala mga 8 million. So extending it for 2 days more, ma-reach na ang target nga 9 to 10 million na mabakunahan sa bigos sa Pilipinas, and that can definitely affect ang aton nga percentage na bakunahan sa bugos ng Pilipinas. Okay man lang na, no? Galing tayo mo lang na. So kung ang momentum ara, kailangan natin i-sustain. Especially so, na ang tinutuyo taman sini Aksyon para may sakayuhan sa bugos ng Pilipinas, na good to maagong na temprano pa ang herd immunity para maging safe sa kada isa kag isa ang paglibot naton anywhere in the Philippines. Yes. But if in case sabi nga maging final ini, kay siling ko gabi na nga kung i-extend mo ni until Friday, meaning buwas Huwebes, mga vaccinators naton karon kumusta ni iayawan naman da prang lagap ni sa ila, may lang kung why ni sila obligasyon after today or tonight, kay siling mo pwede mo ma-recall ni sila kag ang pag-set up naman sa vaccination center naman ang concern, Bladok? Ati ko na ito ma-action at sa subong siniya sa Bacolod, miskan wala kita sang bakunahan nga bayanihan program, ang aton nga mga mega vaccination centers, open magina sila yan. Sige na yan. Kaya sa Ayala, abri kita yan Monday to Sunday. Ang SM, amuman, ang mga city mall natin sa Golden Fields, sa Mandalagan, abri man na sila Monday to Friday. Ang Robinson natin, abri man na Monday to Friday, upot ng Gaisano. May ara man kita 24/7 vaccination center, may ara pa kita sa Lacson, na abri alas 8 sa gabi hasta alas 4 kagaon kag. Ang North and South Terminal natin,
abri man ina. So we continue to accommodate ang aton mga bakulodnons na interesado magpabakuna, plus sa Webes kag sa Biyernes kag Sabado nga mga inadlaw may mga naka-schedule pagid ng mga barangay nga ma-first dose, nga ma-second dose. So sige ang aton nga schedule sa pag-roll out sa bakuna naton sa siyudad sa Bacolod. So hopefully nga malabot naton masurpass ta pa ang atong target sa DOH kung matapos na ang pagsumada sininyo dira. Yes, correct, Aksyon Art. And definitely once ma-finalize naton, mapabalugi kita sa aton ng mga amigo ka amiga sa media, agud to ma-express man nato ng pagpasalamat sa aton mga fellow Bacolodnons. Kaya tungkol for the past 3 days, nag-cooperar gid sila kag nagpartisipar sa aton nga Bacolod City Vaccination Program. Kag diri no ginakalipay gid ni Mayor Ding, ni Vice Mayor El Cid, nga ang tanan nga pumuluyo naton nagpartisipar gid. Kag diri mo makita no nga ang mga Bacolodnon siya gusto na gid nila maagom nato ng herd immunity. Gusto na gid nila magbalik ito sa the new normal. Kag kanami pagid kay kadamo sa kabataan nga nagpabakuna, diri mo makita nga excited ang mga makabataan na mag-umpisa ng limited face-to-face, especially nga extended ang ato nga alert level 2 until December 15. So hopefully in the coming days kung mag-sustain ta pagid ang pagpanubo sa kaso naton, who knows ba by December 16 ma-alert level 1 ang siyudad sa Bacolod. Pero kung amo ning nangin output o kung nangin resulta sa 3-day vaccination activity, nalapot na Dok ang target nga herd immunity na kompleto na itong nabilin nga pila ka percentage to? Yes, no, kaya sa subong sini, kung nagtaw mo sa Department of Health, ara na kita sa 72-73%. May dugang kita nga 66,000, for example, nga accomplishment, masaka kita sa 80-85%. Okay. In the next 21 days and 28 days this December, kalabanan ito nga nabakunahan sang Lunes, Martes, kasubong adlaw, mabato na sa ilang second dose. So that means to say, may 66,000 kita madugang sa aton nga fully vaccinated na mga individual. So ina makapasaka sa aton at 80-85% man na fully vaccinated. So anong sinungon sila? Before the end of 2021, ang Bacolod City will definitely achieve our herd immunity. Okay. So anyway, sa sining tatlo kadlaw nga activities naton Dok, I know kadamo gid sang mga volunteers nga nagbulig sa inyo. May luyag ka pasalamatan Dok in behalf sang EOC. Yes, good Action Art. Una sa tanan, no? Pasalamat din kita sa aton mga partners sa media. Kaya wala din kamo gauntat pag-remind, kag pag-apilar, kag pag-inform sa aton nga pumuluyo para din sa bayanihan bakunahan. Ginadayaw taman, kag ginatamyaw ang aton nga mga frontliners, ang mga doktor naton nga volunteers, mga nurses naton, midwives, barangay health workers, barangay nutrition scholars, na binagid ang aton nga mga tagsa-tagsa ka barangay kapitan sa 61 barangays diri sa syudad sa Bacolod nga wala gid nagauntat sa pagbira-bira kampanya para magsigi-sigi ang pagpartisipar sa ila pumuluyo sa aton nga bayanihan bakunahan. Gina-acknowledge naman ang aton mga private-public partnership nga mga ahensya diri no sa siyudad sa Bacolod nga wala man untat sa pagsuportar sa aton nga Bacolod City Vaccination Program. No sa ngalan sa aton Emergency Operations Center ni Ma'am M. ang among Executive Director, si Mayor Bing ang aton nga Task Force Head kag ang Vice Chair naton nga si Vice Mayor El Cid, madamo gid nga salamat Bacolod sa inyong aktibo nga partisipasyon kag pag-intra sa aton nga 3 days nga bayanihan bakunahan. Yes, Dok, isa na lang atong taga-DepEd naka-coordinate sa EOC na injeksyonan o nabakunahan itong nabilin nga hundreds? Yes, no, ang mga iba naton ang kinakalipay naman kay tungod nga nag-open kita sa Bacolod City National High School kag sa Negros Occidental High School, kadamo man sa aton mga maestra kag maestro sa DepEd nga wala pa nabakunahan ang nagpabakuna na. No, so sa subong sini naga-coordinate kita sa aton nga DepEd Division Office dito sa siyudad sa Bacolod agud to ma-update ilang master list. Alas 7:34 na. Aksyon firing Now, line. isa pa subong kay why pa man madiscuss, why pagid officially, kay siling ni Doc, kung pag-insindi nila, ti recommendation pa malang ni, depende kung bala ang presidente magatagid sang mando nga kinanglan i-extend until Friday. Hopefully within tonight, may ara na inasang official ginga statement or ipagwa iyang advisory
gikan sa Malacañang parang at least makahingagaw kabla pero all set mangyapon siling Dr. Surungon ang mga mega vaccination center sa Bacolod. Sige maniamo ang ibang nga mga areas may mga scheduled mangyapon nga vaccination. Doc, sorry ginauto lang aton linya. Yes, sir. You were saying kay nati may mga nagpabakuna gimanggali itong nabilin nga mga teachers. Yes, sir. No, damo man sa ilang nagpabakuna, pero sa subong sila nakipag-angot kita sa DepEd, agud to ma-update nilang ilang master list sa mga unvaccinated teachers, no, kaya ato giginaduso, especially na maumpisa na kita sa mga limited face-to-face sa atong mga DepEd schools, no, ginaanyo pagin nga mga maestra nato, yung maestro, bakunado, para at least ma-project nato na ang eskwelahan is one of the safest place na kadtuan sa atong mga estudyante, kag kampante man ang atong mga ginikanan, nga mga nagatudlo sa ating kabataan, bakunado gid. Aha. On that note, Dr. Chris Surungon, salamat ki sa time. Good evening sa imo kag keep safe. Salamat gid Aksyon Art kag sa liwat ginahambal naton bakuna imo nga gugmahalong og yon Bacolod. Salamat gid Aksyon Art, mabuhay ka. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Why pa man officially sa nabaton gid nga instruction ng EOC or Emergency Operations Center siyudad sa Bacolod kon bala. Indeed, ma-extend ining activity until Friday while nga nagahulat pa kita at least ang pagsumada man kay may mga nagasinulod pa nga mga information o kung data dira iya sabahin sa database ng Emergency Operations Center most likely basi karon sa gabi may ara naman sumada no kun pilagid ang kabilugan nga mga bakuludnon nga nabakunahan sa sulod sang 3 ka adlaw. Aksyon Firing Line. Agbangod sa sining lapnagon nga vaccination drive na ti siling ni Doc Surungon siling yati dako-dako nagawa do 80% na kinakon na taon ang herd immunity nga target 70 okay na pero taas na ho ang nakuha sa Bacolod. Aksyon Firing Line. Di baloon talang na kung ano ining pilagid ang ara officially sa listahan nga nabakunahan halin sa first dose, naka-complete na sa second dose, ang magin nakabaton sa booster shots, ang kumpleto sina komprensibo na pagplastar sa numero hulaton talang maybe kung hindi later tonight basi buwas mayroon sang official nga record ng DOH kag EOC sa Metro Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Tuni. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga mangin bida, magpabakuna na. Magpabakuna na para abanse ka. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson, nagahinyo sa tanan nga Negrense, nga magpabakuna na. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo ko dito at that time. No, sinipo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro
nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since, no? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate, no? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster, no? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay, no? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutugod sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sino siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, para sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Balik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Moden. Ako naman aksyon at Tayhopon. Oy, antes ko anay magkadto sa kwana sa report ni Aksyon Marlon Hinobia. Aryo, good news ni extended ang amon sa pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod o sa ARB. May winner na kita. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ho, ho, ho! Merry Christmas! Si Aksyon Marlon na siya na yun, namin tayo yan si Santa Claus, gino. Ay, may ara na kita nakasabat sa iya sining cellphone. Hello, maing gabi. Hello, maing gabi. Hello, maing gabi, gid. Sino gani palihog? Si Maria Lourdes Ribatado. Maria Lourdes Ribatado. Taga din gani si Ma'am Maria Lourdes. Diri sa Purakawayan, Barangay Pandanon, Salvador, Benedicto. Pao kompleto, gid. Barangay Pandanon, DSB. Pilang edad mo, ma'am? 59. 59? Oh, nami. Ang imo tingog actually do 20. Hala. Hala. Ikaw, hubin sa imo tingog ba? Abi ko gani kung 20 years old ang winner. 59 years old, dalin sa Barangay Pandanon, DSB. Hello, Ma'am Maria Lourdes. Ma'am, ikaw ginama palaron nga winner naton sa extended sa pamaskwa diri sa ARB. Isa lang gina ako na ipamangkot sa imo, ma'am. Ha? Daw gani din nga hulat ko gani mabunutan ang ngalan ko. Baw, tidi buinas kag ikaw gimagabutan listener kagid sa Aksyon Radio. Pamati kagid sa amon. Kay paborito ko gini halin gid sang una ya, sang ano ba? Kasi informero gid. Wow, mayo gid. Iti kilala mo si Aksyon Bernie Villacanas? Oo, kay pero isa ga nang ano live bala ko. Live ka. Ba, mayo kilala mo si Aksyon Bernie. Nawari ako at sa imo. Mag-extra kami di sa Aksyon Radio Bacolod daling sa reporter kag anchor magsiling gani una sa balita, una sa aksyon. Ano gani sugpon? Sa Bacolod. Aksyon Radio. Uy, very good. Yeah. Perte. Ma'am Maria Lourdes, ma'am, congratulations sa imo. Balon mo na mga ingod balay mo nga nagdaog ka ta para nga ngayo sila sa imo Paskwa. Hi. Galing kay basi ko nang imo ingod balay. Bala Ma'am Maria Lourdes. Idol sa Aksyon at mag-live ko sa Facebook. Ay, gali? Si Eric Magbanwa, si Aksyon Eric Magbanwa, si Aksyon Rex Cantong, si Juan, si Aksyon Brian. Si ati o kasi manwa mo gid si Aksyon Brian. Ang gwapa gid sa amon si Aksyon Andy kon mag-live. Si Aksyon Dorel gid kabata pa. Baway ka gid nagkonforme sa akon tani ko nagkonforme ka mapaman ko no si Aksyon Lan tani 500 pagid mo. Salamat. Sige Si Aksyon An, guwapa man tapos kagid. Maria Lourdes, sulaton mo lang mama kay mapadala kami sa imo sang reference number kung paano mo mag-claim imo premium, ha? Okay, madamo. So congratulations sa imo, congratulations. Anong mambal mo? Ay, madamo din salamat sa Aksyon Radio. Paborito ko gid ni bala. Kami tanan. Wow, salamat gid. Taga Salvador Benedicto, maayong gabi sa inyo da. Salamat gid, ma'am. Congratulations. Salamat, maayong gabi sa inyo tanan. Ba, grabe. Madamo din salamat sa Aksyon Art, ha. Sige. Sa pamaskwa
sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. May 500 na nakot-kot, Jackson Andio. Duga, kuhan pa siya, basiyara pa siya sa linya to. Bakit duga, kuhan pa siya eh. Why na. Siling niya kay, nabuhi ko niya, Jackson Andio, pagbati ka, siling niya may 500, pagkika-Jackson Andio. Si Jackson Andio, alwan nga klase, amo ning upod na mo ding alwan, sus. Dapat matyagan ko na mo taga-Pilisa pero may kantos balay nila to galing wise siya. Ari sa galing sa ilag na istara na bago. Aksyon firing line. Sige, congratulations lang kay Ma'am Maria Lourdes. No, nagdaog sang 500 pesos. Okay. Now, karon sa liada kubla politika karon dugay-dugay. Now, kay may ara update kikan sa si Councilor Dindo Ramos. Ako bilib ko ni mag-amo niya ang isa konsyal nga way blaya. Siling niya, ako prangka nga sugilan nun kung Greg Yapon niya suportahan ko pala buton ng eleksyon. No? Aksyon firing line. Pero pamatian tangit siya bla karon kay unahon ka na si Aksyon Marlon Hinubia on standby siya sa aton sininging pagpangalagad. Dugay-dugay lang si Councilor Dindo. Unahon ko lang si Aksyon Marlon. Kay Areho siling ni Go Blackson siling nga wala malutsan ang Negrosa. Man kundi amoning Omicron ang balita ay kag ini na diskubrihan ang Omicron nga variant dito sa South Africa. Tiyang lain kami mga taga South Africa nga nagkadto di sa aton may trabaho gali diya diri gatiner abi kami project di. Ang problema kay tiwai pa iya mag advisory nga ti ara na include ini nga lugar sa ginatawag naton nga ang coding niya blang code niya red na do hindi na pagyalaw gani kag batunon ang mga halin South Africa nga mga travelers. Aksyon firing line. Di magluwas sa mga nakauna na nga nagkasulod diri sa aton. Mayara pagid sa manugabot sila nga magkaupdanan kung taga South Africa gyapon. Mayara man nga nakasulod di sa aton do OFW kung ano to ipaklaro kung kay Aksyon Marlon Hinubia kay may statement siya tapos ano man nagbukas nagli sa mga adlaw ang Mambukal Resort and Wildlife anong tawag to ni Aksyon Marlon kay na conservation ano to sanctuary. Areho ang detalye from provincial capital sa Aksyon Marlon Hinubia. Provincial capital reports. Ang inyong mga mensahe karon nang dudugay please kay para basahon ta na. Aksyon Marlon. Aksyon at mayong gabi sakto ra gid mo nga diri sa Negros Occidental mayara sang apat na ka mga persona nga nag-abot halin sa pungsod South Africa, no? Ang tatlo action art amuning una nga nag-abot diri mga dumulong na siya, no? Mga foreigner. Una sila nga nag-abot pero nag-agi ini sila action art sa protocol sang provincial government kag nagproseso sila sang ginatawag nga espas. Apo ba no? Ay ring tatlo action art kundi gaserbi ini sila nga mga consultants sa isa ka power firm nga ari diri sa Negros Occidental ay nagkalain-lain ini sila action art nga lugar nga naka-base. May ara nga Lacarlota, may Manapla kag may Calatrava. Pag-abot nila diri, tiyan mo na, nagagay sa proseso, o galing kay election art nga kumbuyahan, nag-ayo nga kung pwede, ma-quarantine lamang ini sila sa isa ka hotel nga nahamtang diri sa may syudad sang Bacolod. Pagkumo ang hotel, ara, jurisdiction sa Bacolod City, ginpabalo ang syudad sa Bacolod. Pero sa uli action art ni Baluan, nga dumilian ini sila nga ma-quarantine sa Roman Hotel dire sa Bacolod. Isa na sa protocol man sang lokal nga panguluhan sang syudad. Isa na sunod sang nakitaan dira nga suro sa provincial government medyo pulo problema, no? Iman nagreklamo ang sunod nagpalabot sa reklamo ang management sa ring power firm kag nagpalabot sang mensahe sa kay
Provincial IATF Action Officer Attorney Refrando Diaz. Plus, nagpadala man sang mensahe kay Diaz ang management man sang saning hotel nga nagpabalo nga ang syudad hindi mapasugot nga i-quarantine ining tatlo ka mga tumuluong nga consultants. Subong ining tatlo ara naka quarantine sa ila sidigin rentahan nga puluyan, no? Samtang nagahulat sila ang resulta sa re-swab RT-PCR test kaginhimo sila kay na-swab na ni sila una action art mo RT-PCR test ag negative na ang resulta ugaling ang protocol basta magamuning ila sining plastada kinahanglan sila action art ka i-swab liwat. So na-re-swab na ni sila ang resulta hambal ni Diaz kung hindi mahingagaw sa mga gabi laban-laban may buluhan din was ngadlaw. Ang tinutuyo kung naghalin sila sa tungsod South Africa at kinasiling ang Omicron variant sa COVID-19 their action art una ginanunsyo sa South Africa muna tulo-delikado kagaluyag lang sa tungsod action art padulungan sa mga tao halin sa South Africa nga maniguro man. Una nga gusto nilang mabaluan kung nilang tao nga nag-abot sila sa nga pungsod, ila sa nga lugar, positive o negative sa kinatuwag ka Omicron COVID-19 variant. Una-una nga istorya sa tatlo ka mga dumuluong. May isa pang sunart nga halin man sa pungsod South Africa, hindi na saya dumuluong, kundi returning overseas Filipino ini siya. Okay. Na ulo-ulihi ini saya abot ikumparar sa tong tatlo ka mga dumuluong. Kaya nagabuto ya ang tatlo ka dumuluong November 25. Nagliga nga November 25. Ining isaya nga ROF Action Art nga Pinoy nagabot November 26 sang aga. No? There is Negros Occidental. Ang problema nga nagtuhaw hambal ni Governor Bolakso ni Provincial Administrator Attorney Diaz kay why action art nagagi sa ispas ining ROF ngani kay ang ginusar niya nga address action art is Sudad sang Bacolod. Kung sudad sa Bacolod hambal ni Gov Lacson ang Bacolod kunta ni ma-process sa ginatawag ispas kaya nagbalik pa sa ispas sa Bacolod. Okay. Kaya nga natabo kay why ni sa mag-agi sa ispas sa baylo ang isa nga ginkuha lang ang Pastro Travel Permit. Ining Pastro Travel Permit hambal ni Gov automatic approve na insigida. Okay. O sa mga plastada sa ning una action art niyo. Di hambal ni Gov hindi niya tod ang report ang nalupsan kami sang tinuga halin sa South Africa. Okay. Tatlo to yun agi sa ispas, ining ikapat ya, waay agi sa ispas sang probinsya. So, patamalon ng gindala nga address para at least kay bisan subong mag-apply kay Action Marlon, bisan mag-ispas ka pa ya, automatic approve na mo? Oo, tiwai sa kung mag-agi sa ispas, kung naging kuwaya, ining kinatuwag nga Pastro Travel Permit lang. Bacolod City ang address niya, pero ang isa nagkatuwa na sunat nga lugar is Banwa sa Pontevedra. Ay. Puli na nisa sa Banwa sa Pontevedra action art mo. Okay. So, amo na yung problema nga ginapangatubang pa sa karon. Kay diri nagtuhaw ang isyo nga pag-question naman sa lokal nga panguluhan sa Bacolod sa Negros Occidental kun nga nakalusot ini apisar sang ginasiling istrikto nga implementasyon sa provincial government sa ginatawag nga espas te kay inadasig ang pagklaro. Ikaw Lacson siling niya, huwag kami malutsan niya. Okay. Tapos ibutang ta inang tatlo ka mga namuluong halis sa South Africa ay dumiritso diri sa Negros Occidental kung hindi magtener dito sa Metro Manila. No? Ang ila sa Action Art Kisteran is Metro Manila nagkaagit na to quarantine. Okay. Pag-abot diri sa Negros Occidental. Ari si Governor Bong Lacson
No, we were not naluksan. You must remember they came from South Africa. They have to enter Manila first before us. And they were accepted by the Bureau of Quarantine because last week, green country pang South Africa. When they applied for an S-Pass for the province naman, their address is already Makati. But then again, when they applied, that was again last week, South Africa was still green country. It was only over the weekend, last Saturday, that we became concerned. Precisely, these consultants, the three of them, the three consultants of Biopower, informed us that their consultants came from South Africa, but they are being quarantined right now and will be tested. But there was a fourth individual also from South Africa that did not pass through the province, meaning to say did not ask for an S-Pass or did not pass through a S-Pass, but through a temporary pass-through. And we all know who issues that. Definitely not the province. The temporary pass-through is automatic, approval. This person actually just used Bacolod, but he's really from Pontevedra. But when he went to Pontevedra, he notified naman the health units that he came from South Africa. Again, he came in here also when it was still green light pa, or green status pa ang South Africa. So I just want to make that clear because what is just being talked about are the three expats, but there's actually a fourth one that entered the province not through the provincial government's S-Pass. Person Art ang sabay ni Gov. Si Attorney Diaz may ara sang palayagman angot sa Riho, Ariso. Attorney. Sa pagidya nga returning resident, ikaapat ni siya nga taga South Africa halin. Ang iyaya espas siya naghalin sa Bacolod, no? And tungod kay wala screening ang Bacolod, wala tayo kabalo kung may mga certificate of quarantine siya. Pero ang tatlo tuya nga nag-agi sa province nga espas, kumpleto gid sila ya sa ilang mga health documents. Kaya ang aton nga company nag-complain sa aton, no? Despite tani nga willing sila nga magpa-quarantine, hotel quarantine sang ila tatlo ka consultants sa Avenue Suites, no? Again, deny sila, no? Ang advice was ang City Health Office ang Bacolod hindi gusto. So, hidra naton makita nga may discrimination, may pinilian sa pag-atipan ang City Health Office ang Bacolod City. And unlike sa aton ang quarantine ka sa hotel, no, regardless kung Bacolod ka o kung Negros, ginabaton kaya. Pero diri naton makita iya sa sininga ugada coming straight from a company nga in need of assistance, gin-deny nila sa assistance, no. Sila, I think ang complaint halin sa corporation, may verbal complaint. I don't know if it will reach a legal complaint. So no? that's up to the company. Sila na lang ang ma-decide kung anong ila next na action sila. Pero laton tapos ang resulta sang swab sa ding apat niwa. Okay. Ang pito nga ginamonota nga mga tao nga ang ila sa destinasyon diri sa Negros Occidental, halin ba ni sila sa South Africa, why panibaluan kung ano ni sila, returning OFWs, returning residents, o kung tumulong. Kay lista pa lang, Sir Art, ang lista ni halin ni sa Bureau of Quarantine. Dito sa may Metro Manila, kaya ang Bureau of Quarantine, amo ni sila, Sir Art, ang mayon nga papel mo sa paton pag-amuma sa mga travelers halin abroad nga nag-aabot diri sa pungsod sang Pilipinas. Sila na nag-issue sang certification action art, no? Tiwa pa balaan, figures pa lang, 7 hambal ni Diaz nga mag-aabot diri sa Negros Occidental. Tiyo galing way pa schedule. Way pa sang schedule action art kung nasan o. Pero taga Negros Occidental naman, kasi siling ko basi magamit naman ni siyang lain naman nga address. Hindi pa mapiho kung bala Pinoy ni sila kung tumulong. Basta ilang sa action art nga punteriya, ilang sa ring destinasyon, Negros Occidental. Okay. Okay. Malinaton, basi kung Bacolod man. Kaya Bacolod din sakop sa Negros Occidental mo. Correct, correct. Kung taring pito ni, kung saan mag-abot at least na balang temprano pa, para nga para naman, mapreparahan sa ato sa nga provincial government, kag sang sunod man sa Bacolod. Amo ni so far sunod update gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang ginamuno ko pagbukas ang Mamukalti was
mabaton sila sang bisita na Mhm. or magalagaw-lagaw dira. Pero para lamang action art anay ang isa o duha o tatlo ka adlaw gin hatag ining adlaw para sa mga provincial capital employees lang anay. So pag mag-umpisa gali kung buwas magbukas, wala na isang mga magluwas capital employees, hindi lang anang iban. Oo, capital employees lang ang action art ang gintagaan sang gamay nga ligwa ni Gov Lacson. Ini ako nuway sa vlog sila sinitrabaho pwede maka sightseeing dito kay manti free entrance pa sa action art. Free entrance pero i-limit action art 70% capacity lamang. Okay. Nabagihan ko to action art nga ang sa nga pwede patunon mga tubtob isa gatos lang anay ka mga tao sa sulod. Ang limit sa oras kapag dinner dito hasta lang tubtob alas 5 o kung alas 6 sang hapon. Dasos man na pwede na sila magkabato na. Overnight. Pagid nga mga customers pero ang advice sa mga luyag magbisita sa Rogismana maka-avail gyapon sang free entrance kadto ka mo anay una dara sa ila opisina sa Mambukal. Ang Mambukal office namtang na subong sa may surod sa Provincial Capital Lagunan Park. No? Kita nyo na nga sa corner ba da sa una bangko da sa una mo. Subong dini mo na da action art nga at alatapan na da sa Provincial Tourism Office. Okay. Ang opisina Why na sa tunggali Mambukal. sa sulod mismo sa Capitol? Gisaylo na action art. Okay. Kay inang area kimutangan man action art kapihan mong natawag bala Capitolyo. Capitolyo. Oo, ang opisina sang Mambukal. Mapa-pre-register ka mo anay. Hindi ka Okay. to. Hindi mo mga diretso sa Mambukal to. Sa Murusyak, layo, basi ko magastuhan ka mo. Oo, tira ka mo, no? Toda, Ay, sundot na hindi mo. alam laog naman travel ka karon kadto ka to igo pag sampot mo to yung ara ka na sa entrance sa balungkay. Why kay mo ma-register? Why di ang alan mo? Ang purpose in action art para malimitahan ang kanamoon sa masunod sa mga tao. Pero dali lang, fully vaccinated lang gina-allow o kung pati na ang mga first dose or nanong guidelines na? Fully vaccinated lang ang pwede makasunod dito. Adios. Kung first dose ka, hindi ka pa pwede. Tinabutan is fully vaccinated mo. Oo. Kung may kuntane, kung vaccinated lang, pero tinabutan is fully vaccinated. Adios. Pero kung may kabataan nga upod, basta ang guardian kung ginikanan, fully vaccinated, no problemo. Pwede ka makasunod ang kabataan action na art. Pa-register gid galing anay. Kiti at least magpa-register ka, not necessarily pagparehistro mo, kadto dayon mo kundi the following day pa na iyang imo target. Lauman kung magkadto ka mo sa opisina subong sa Mambukal, i-expect nyo na nga may mga may mga instructions anay nga i-hambal sa inyo. Kaya may mga protocol nga dapat sundon mo, may mga ginbago sa pagsulundan before ka makasulod dira sa Mambukal Action Art. Pero piyo nga ang mga kabilaw, kabugto naka-face mask? Kay na to, I don't know, kay nagatika-tika pala to kay na sakon. Mga balin sa sayaw sa kilid suba, nakadamo mo? Patama pa surat ka nagdamo kay nagtawhay ka ba ang Mambukal? Correct. Ka nag-COVID-19. Isa sang pasulundan dati, amo tumuno kung hindi pwede maka-bonfire, hindi pwede makapanutod, hindi pwede makatugas ang action art kagahod. Adios, ti kung may sulog bahon, kaya karon to, ano mo na? Pasugba mo sa gwa, dalo po na. Ayawer. Ay, tuot? Para sa pasulundan. Amo na action art nga ang Mambukal subong, kung sa unang Mambukal sa wag is Mambukal Resort, period. Wala na. So, Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Botang balon, kung may sulog bahon, lulutuon ka, no pwede sir sulod. Hindi na pwede. Kay pada sa pasulundan sa bunda. Kaya sa lakyan ka hindi na pwede magkasulod to. Ay, tuot? Sa lakyan ka ba, gaasong tambutso? Ay gahod pang sa lakyan? Te? Oo, Hindi mo nabilin ito sa quarters, Carme? Ginapagitaan nila sang pasigan sa Sagwa Action Art. For the moment, kain action art dito anay sa sunod-sunod lang gawa, unhan sa entrance. Panapat to sa art ka area dito lang anay. Wala pa sang nakitaan nga plastaran nga mayo sa Guaplot. Okay. Soft opening tawag sa nimo, no? Hindi ba lugit ni Gov Lacson nga gulupihon kaya manti
inapanilagan gyapon ang sitwasyon sa COVID-19. Ayos. Ang aksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Mawad Hermoya, ka-aksyon din kaman nga pahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action firing line. Salamat Aksyon Marlon Hinubiat. Yan mo ng balita latest sa mga. Kung may plano ka mo, pero ang first 3 days, intended anay para sa mga provincial employees, and then to follow ng iban, pero dapat fully vaccinated ka kung gusto mo to magsulod. Now, isa pagid, nga kinanglan may ara ka sang vaccination card nga nagapamatuod nga fully vaccinated ka. Free man ang or free kunong entrance, pero dapat makuan ka, maparegister ka na may pre-registration dira sa mambukal nga kuano nga pisina. Action firing line. Amo nang mga panibago. Ang manugsulod nga mga halin sa Africa, way pa ni mabalaan kung foreigners ini o kung returning overseas Filipinos, returning OFW, way patakbalo na, pero may ginapaabot dugang diriyo masulod sa Bacolod. Action firing line. Este sa Negros Occidental, ambot na way pakahuni ang Bacolod sini nanong ila mapalayag digin dinay gali kuno lugar reklamo to nga way gin pasugtan nga maka quarantine sa isa ka hotel, no? Ti abot tong ginareklamo sa mga konsultanto ho. Action firing line. Sige, alas 8:25 ko na siga oras na no si Hines Molina. Ano ni siya pagbasa? Hines o Guinness? Ano ni siya? Si Maria Filo Baton magamonitor sa City Village sa Barangay Cabog. Sir Fuentes Sagid, Hindi Mid Harder, Romy Agsam, Maingap Iman, Maria Filo Baton, Romy Agsam, anabasa ko na. Ansa Mandi, Araman Jimmy Hamora, Kevin Kyle, Mel Sims Black, Audi Siliste, Ricky Murakami. Nyabaw, hindi niyo gid pagpasudlon sa Negros, kay diri sa Japan, gin-block na sila sa airport. O siling ni Murakami, ho. Ang mga taga South Africa ko, no? Gin-block gid yan, hindi niya pagpasudlon. Action firing line. Ronaldo Sanchez, Marlon Nunez, Merinci Sutnas, Dinia Ong, Araman si Annabel Oroseo, Domingo Magbanwa, Jam Jam, Ronilin Roldan Paklibar, Chester Dualcott. Siging iban karon man dudugay kay kahina gid sang kalaban, no? Online sa firing line. Pero diri kita anay ho kay kaina sang program naton man sa kaga sa Action Hotline. Na-interview ko si Kong Greg, no? Although may official statement siya kapon panagwa, pero kaina mismo na sugilan ta siya sa Action Hotline kag dito nag-explikar sa maging batyag yaman kag ang iya sininga statement pag-expound, no, kun nga ang panindugan niya ti siling nga wala mo ko isang nabatyagan for me why mo ginimo nga daw ma-consider as political deception. Pero aring latest kundi siling ni Mayor Bing siya respetuhon kuya kung may ang relasyon sa mga grupo progreso daan nga para sa mong grupo kapin pagig kumay sige sila yung ang ilang relasyon kay Congressman Greg sa kadugayon ng inuptanay nila tiyo alangan mo na karon diktahan man ginarespeto ina kuno ni Mayor Bing nawari sa aton nga linya. Si Councilor Dindo Ramos kay ti kabalo kita si Councilor Dindo daw kadugay na gid man inuptanay nila ni Kong Greg Online sa firing line. Councilor may gabi si mo attorney. Action Art may gabi si mo no kag sa tanan ng tagpanamati sa imong programa. Good evening sa inyo. Sir, i-confirm ko lang, number one, kundi nagambal si Mayor Bing, nga ginarespeto yaman ni ang mga personal nga attachment kag relasyon sa mga member sa Grupo Progreso kay Kong Greg. I understand, ikaw isa sa malapit kay Kong Greg, ano matabo sini kay sining eleksyon ti bukas ng Grupo Progreso sa pagbaton sa lain kuno nga kandidato? Actually, Action Art, no? Sa pagkabati ko ng statement ni Mayor Bing, though na-happy man kita, no? At least naging gaan man kita ligwa ni Mayor Bing na magpili sa aton nga congressman, no? Kahit grabe man ang respeto naton ka Mayor Bing. At kung ano ang mga preferences, pina-consider man na nato, no? But during that time na nag-nistoryanay kami, yung pagwa ko man Action Art ang ako niya sentimento, sa ang pagdanay man namo, no? Ni Congressman Greg. In fact, kung naari man ko sa Grupo Progreso Subong,
nagadalagan despite sa mga invitation sa akon sa piyak ng grupo tungod nga ginavalue ko ang relationship no namon ni Mayor Ding kag tugay no nung nagkonsihal ko nagkagawad ko nagbarangay captain upod na kami ni Mayor Ding no so hindi ba ko gusto nga magubain ang relasyon tungod lang sa politika the same way nga hindi ba ko gusto maguba ang among relasyon nga duha ni Congressman Greg tungod man sa politika no. So ako pagkabati ko sa statement ni Mayor Ding, ako lang nakita ang personality ni Mayor na at least hindi siya diktador no. Kag ginagaan niya man kami sang leeway na magpili man sa among preferences Okay. sa congressman. So in other words, si Councilor Dindo Ramos siya, no matter what will happen sa uli, kung sino man, kumiyara gid man, no, sang i-adapt o kung suportahan ng Grupo Progreso, pero ikaw yung personally, may ara ka preference for congressman? Yung Aksyon Art, no ho, ay sa akin relay ko man na kay Mayor Ding, kay bala mo si Congressman Greg, isa mo ko di katao nga instrumental kung naara sa Grupo Progreso. During that time nga pagdaog ni Mayor Ding, 3 lang gid kami ang konsyal ang nagasuporta kay Mayor Ding. So kabudlay ni Mayor, i-push ang iyang mga programa, mga proyekto ya, tungod nga wala sa sang suporta sa ganyang panunsod. So siya ni, si Congressman Greg, si Victor Espino, sa piyak ni sila mo. Ako gini ang nag-inganyo sila nga mag-upod kay Mayor Ding ka magsuporta. So eventually, nag-upod di ba sila sa amon, kag even up to the last election, para man sila nga duwa, no? Kag nang hindi man lang nga nagwabi si Councilor Espino, kag si Congressman Greg, naging neutral sa sininga eleksyon, no? Pero sa ako na just the same, no, ginabalyo ko man ang relationship namon. Kag si Congressman Greg, no, nakita ko wala kung ano yung hatag sang importansya sa sports. Di ako sportsman man ko. In fact, ako ang iyang tournament organizer sa pila ka tuig sa Greg sa Taya Basketball Cup, no, or Basketball League. So amo na amon ninupdanay Aksyon Art. I see. So anyway, at least klaro no, kabalog ko may mga kasugpon pa ni di ang gwa siya nagali kung may ara gid man ma-adapt sila sa uli atong mga ambal nga kinanglan to the line kita mo gining suportante magwa sini may makambang giningali ang suportahan kun ina may lain yang preference ng iban. So far, Aksyon Art, no, ang ako nabatian kay Mayor, nga bilang gingkatay siya na ang relationship ni Kong Greg sa Grupo Progreso, no? But wala man siya may gin-announce kung may ara kami suportahan nga congressman sa ining eleksyon. Pero I was able to make it known to the good mayor kung ano ang relasyon man namon ni Congressman Greg. Kag kung gaan ligwa, kag hopefully nang sa statement ni Mayor Ding nang makasuporta kami freely kay Congressman Greg Oceanart. Sige. Anyway, sugpulan ko lang ni some other time, Councilor, salamat sa time mong karon gabi. Thank you man si mo Oceanart no kag-usapan mga tagpalamati mayong gabi sa luwat. Action firing line. Kasi unay ang campaign na alimbawa kung mga councilors 12, vice mayor ika-13, 14 ang mayor, ika-5 15 ang congressman kundi 15-0. Pero mag-amunay kay kumuway na sila congressman subong ibanan nyo tay di kon may suportahan nila inang karon tinanong na hindi na ma-zero no may ara ginaya sang makasulod ko na muna. Action firing line. But anyway, that is dynamic of politics Sugpunan ko lang kay ipit kid tiyempo ko alas 8:33. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulisya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sumsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati.
Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong
kapian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Aksyon Firing Line. Alas 8:49 na, last and final stretch sa aton pagpangalagad kay Sir Fuentes Sagid. O may gabi dara sa imo, Jinky Dialagdon, ginatamiyo lang si Mr. Biboy Vilasor, Star Mayo and Doc Matt Mayo. Salamat kina Martin Aliling, Ana Sinuro kag Edwin Gonzales, may gabi. Si Mama Ana Sinuro may push up nga memes yung ginpadalaw. Daniel Odio, Rothy Civilio Pamitalan, Nelcio Prasio, Araman si G. Canlas, Ronald Iguan, Aaron Hernando, Philip Alonso Gaya, pare, regards kay paring Paul. Sanderins Artus, Rodelin Esteban, Clyde Kenshin. Salamat kita. Ang iban po pasensya, ganito hindi ko inabalabutan. No? Kay ari pa si Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ayon ko lang ni siya kay sumong si Ma'am M do ay pagid ka sa bate. Gusto tani mag-follow up sa iya. Way pa magkabato ng IOC according kay Doc Surungon kung bala extended atong habal nga extend until Friday pero tiyong Bacolod City sige-sige maning schedule for vaccination activity. Ara na sa Aksonens. Aksyon Radio City Hall Report. Dari kita na sa ma-report sa Bacolod City Hall bisan nubo gilang kay para nga magkabati kita sa tingog sa akon idolo. Aksyon Dale Salazar, Aksyon Dale, may gabi. Aksyon Art session sa STK na ginaprobahan sang konsehong resolusyon nga nagapangabay sa prime water pagiman sa joint venture agreement po ng Basiwa nga hindi pagipatuman ang 12% nga VAT sa mga konsumidor sang Basiwa Prime Water Action Art. Ang resolusyon una ni siya ginduso ni Councilor Wilson Gabuad Jr. pero sa ulihin naging unanimous motion ini sila sining virtual session kay ina. According din kay Councilor Gamboa, ang Board of Directors sa Estado ng Basiwa ang liwat-liwat ka nagpalayag hindi privatization ang joint venture agreement o po ang Prime Water Action Art. Pero iya sinigin na question nga ang pagpatuman sang VAT Action Art supposedly according kay Gamboa kung basihan ang layi ginahimo lamang sa mga pribado nga mga kompanya, korporasyon o kon sang individual kag hindi sang government agency. Amo ini ang ginkatingalan ni Gamboa rason nga nag-author ini siya sang resolution ngayon ani mo sa ginaprobahan sang bugosa nga sanggo niyang panglungsod Action Art. According kay Gamboa, based sa sining information nga ang Basiwa Prime Water magasukot sang additional nga 12% VAT umpisa November 13, 2021 Action Art kag siya sining ihibalo by December daw dira pa na mag-appear sa mga water bill sa mga consumers Action Art sang Basiwa Prime Water. So ini siya agad suportahan sang chairman sang Committee on Energy nga si Councilor Archie Baribar nga according sa iya first step ining approve nga resolution para proteksyonan ang interest ng publiko ang mga consumers sa kagikaduwa diri nga step Action Art amo ang pagpasaka sang kaso. Samtang sa ibang nga balita sa City Hall, mayroon na sang ginakonsider nga property nga pakatukuran sa Bacolod General Hospital amon sa Action Art area sang Barangay Vista Alegre based on sa pinaka-latest nga development hiling kay Congressman Greg Gasataya. 3.5 hectares ang kadakon sa property nga luyag i-donate Action Art pero wala pa na hingadlan kung sino ini nga individual, pamilya bala o kung kompanya Action Art. Ini siya nga area do tubuhanan sa Action Art 3.5 hectares malapit sa Igad Sandalan kag malapit man sa area sang barangay
mansilingan. So karon naman niya gina-finalize pa ang mga paperwork sa mga deed of donation para mangin smooth ang pagpatuman sini sa unang quarter sang 2022. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Dale sa damang ka-aksyon sabihin kami nga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Bao pasensya gid Aksyon Dale. No kay ipit ko sa tiyempo pero pabawasan ko ng resolution bala kay kag kon bala pa matian tang board kag ang management nila sang Basiwa kag Prime Water na tinanong gid ang plano nyo. Kay pagani mabatyagan ang inyo sinimayo nga services nga 24/7 nagtulutawhay naman ng pandemic basi rason nyo naman nga may pandemic. Ti pero mauna pa ang pagpanukot kay ti automatic niya ko ninali bangon nga joint venture na mo. Ano man nga opisyong inyo man? Action Firing Line. Ayaw man na, kay base ko ng tubig ni siyang Prime Water, kag isang Basiwa ko na aga. Jutay na lang, initon mo lang to kag butangan kalamay, kaya daw iced tea siya. Pasalaan mo nga choco, libot tsokolate Oh, bawa galing kay, pero daw ay pamanggid ba ho? Why no? Mag-tinaw man siya mga dugayan. Oy, halin sa tsaa, pagkadto sa, pero doon man, damo gina ka reklamo gyapon nga lubog ang tubig mo. Kita kong dalan do puro na malang buho nila, tinanong ginakutkot nila daman. Kay kundaan na nagalinyas ang tubo, ya siyempre makuan gina, no, ma-problema gina ko ninali. Grabing pressure sa uli, galing din sila makuha sang i-pressure kay mag-burn out kani way tubig. Action Firing Line. Pero ang sadya kay mabayad kita. Amo hindi sadya, kundi ang dako gid nga tubangon ta nga sakripisyo kay mabayad kita no sang 12% VAT nga ipatong sa aton balayran. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Las 9:07. Wala na tiyempo at dari sa aton sini nga pagpangalagad mo supunan ta sa Aksyon Hotline ang wala ta marabutan nga mga tupiko karon nga gabi. Sa ngalan sa regular Anchorman, Aksyon, Brian Moden. Ako naman Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo publiko. Sa Bacolod,